This trip is brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan Manamit. Subong nga New Year's Day, atong balikan ang pila ka mga makalilingaw nga mga moments sa episode sa tripping ni Ruming sa 2021. Sa amon paglagaw sa Frost Town sa Don Salvador Benedicto, amon nakilala ang tag-iya sa resort nga si Konsehal Jujen Bandolon. Bagluwas sa iya pinasahi nga resort nga do ara ka sa snow. Pinasahi man ang iya nga personality. Nagapanagtag siya sang ayuda samtang yara sa sulod sang lungon. Iya tao para sa mga nagapangayo sang bulig sa pagpalubong, nakibot ang mga nagakwat sang lungon kun nga ang isa diri tuman kabugat. Sa gili mismo ang unod sang isa sa mga lungon. Sa nagpanagtag siya sa mga pamaskwa sa mga residente, ginkakibot man sa mga tao nga may lungon. Saman mismo ang unod sang lungon. Para kay Konsehal, life is too short para seryosohon ang tanan. Kung kisa, kinahanglan man magpakadlaw. Ini ko man malipatan ang amon nga pagsaka sa Lima-Lima Waterfalls sa Isabela. Yara na sa atubang namon ang karabaw. Sa ginsiling sa tag-iya, nga nagapanungay ini. Magaling. Boss, diba si Tungay? Ay, kapanungay na? Ay, Diyos ko, Diyos ko. Trending, kag hindi malipatan ang pinaka-adventurous nga taklad sa sitio Alimatok sa Cadiz City. Halin sa pagpaligo sa linaw. Di ba paligo ko sa water? How's your Racing, California Racing. Sakaay sa bukid. Nanamian ko maglantaw nga nakapoy ang mga upod ko. Naan, para mabatsagan Manila nga ako ni ginahimo ko ng weekend. Marty Go! Mart! Welcome sa Talaklaron! Welcome to my life! Natabla kay malupad ko pakatsuta o. Si Gandalf ka ni. Si Gandalf sa Lord of the Rings. You will not pass! Pinasahigid man kag nag-iisa ang Martigo. Sa alangilan sa Bacolod, pinasahi man nga adventure ang ginatanyag sang Iron Elf. Buggy ride pagkado sa Bantog Lake Ranch, kag subong pwede ka na makalabot sa Murcia. Ang nami diri kay sila mismo naghimo sang ibo nga trail. May mga guide para hindi ka magtalang, kag may thrilling nga mga parts ng adventure. Guwapo niyo? Ano ang bal mo? Kung bilang sa katatay, sa kawanggo. Ano ang bal mo? Nami ko worth it para sa bata. Nami ko kung ikaw. Sulit kid tama ang kung updon mong imo kids dire sa ATV malipay gid sila kay lain gid yung experience. Di ba? Halin to mismo sa wanggo. Halin sa wanggo. Dito birama. Dito. Speaking of Murcia, hindi man malipatan ang amon pagsaka sa barangay Canlandog. Ang plano nga magpag-Graceland, wala madayon. Kay siling sang amon master, 1.5 kilometers lang ang lakat.
Layo pang grassland? Layo pa? Ay, magambal siya. Layo na. Layo pa dito. Taas lang yung sa kaon dito Ay. sa babaw. Ulit kami guro ay. Sige, tutulan mo ang namin ni Manang. Hindi mo na sa manang. Kailan mo, ma'am? Te? Daw bata mo na lang na. Manang mo pa. Ma'am. Kunin kami Lunes sa Bacolod. Matsyag mo. Oo, dugin na ba? Bayo ko. Pagaling ko na mo sa Bacolod na short gutok. Subong lugalog. Nagkakulog na. Dako na naiban. Berita kay Manang ng Chukumutso. Hindi mo siya ganit manang. Bata mo na Ma'am, siya. gali, ma'am, gali, ma'am. Dili ka nag bulldozer na gan. Nakakita ka mo din. Ito naman ako kami taga ni Simo, bla tatlo kami to di. Ato ba lang wala nagbayad? Kadumdum ka, wala may nagbayad. Sila to. Tunga kami isang adlaw nga nagpanglakaton. Kag, wala gid kami kalabot didto. Ang ending, sa subakang sa Ginamaan Waterfalls kami nagpaligo. Recently, sa liwat niya pagbukas sa Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary, may mga lutang moments man. Ginahabalan nga init, mapalapit gid. Makadula siya kapoy, no? Kainit siya. Ginahabalan nga danlog, hindi mo magsapo. Hindi dan lang tara. Okay lang. Footbato pero nagbody bath. Nagpamatoon ka sa Sino ba lang malipat sa Danhugan Island Adventure sa Kawayan? Magluwa sa katahom sa isla, may mga hindi malipatan nga experience pareho sang hinali nga pagsaka sa tubig. Amo niya tawag nila nga part sang Typhoon Beach. May part nga ang ilakton nyo bye-bye. So ready ka, dapat na magamit mo nga hindi mabasa. Ay, dalom na natin ko, no? Dalom. Hindi pa napakan. Basta napakan na dalom ang Ari paginsad siya, ang tubig lapaw na sa ulo. Ay, dalom. Balik din. Wow! Uy! Wow! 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 I like it. Dili pa kanto? Si Palay? Pero ang Danhugan ang naapektuhan sa bagyo nga Odette. Amat-amat palang ini nga nagabangon sa karon. Sa kada busay nga mabisitahan, hindi makapang-indi nga magtusmaw. Pati sa amon pagbisita sa Buro-Buro Water Springs sa Murcia, may nadiskubrihan pagid ko nga secret. Kaya ang entrance kulo na 60. Nga nangulam ko alay ng pulo, be. Kamutang sa simo? Talalay. Ay, mo? Kasali sa ila. Kakadlaw ko sa ila mo. Nag-ibotang mo man sa pulo? Oo eh. Sukton mo sa... Shout out Armando, ang utang mo sa akong pulo, baydan mo. Kag, ang clipping ni Ruming lang ang nakadala
sang Balyena sa Guerrero Farm sa Talisay City. Okay, guys. Na-convert na ang Guerrero Farm to whale watching. Si Busrat nalabot pa. Sang wave. Guys, may new attraction sa Guerrero Farm. May whale watching na di whale watching. Padayon ang aton adventure sininga 2022. Padayon ang pagdiskubre sang mga matahom nga lugar sa Negros kag padayon ang pagbulig bangon sa turismo sa probinsya. Updanay kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Roming. This trip was brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manamit!